Hey guys, hari kami subong diri sa Paya Cafe and Resto Bar. Last date namo ni partner antes matapos ang tuig. Pagsulod mo pa lang nami gidi mo pa matiyag, may mga pintada, pato, pispis, isda kag pabo. Simple lang pero kataway gid sang lugar. Diri kami nagtambay kag gusto lang namon magpaway, maginahinay kag mag-enjoy. Kabudlay sang tuig to be honest, pero mas nami kung tapuson mo ini ngara ka sa lugar nga simple kag matahom. Upod ko subong ang akon partner, ang akon kakampi sa tanan nga lakat sang kabuhi. Salamat gid sa imo kay bisan ano pang magyan naton ara ka permi. Ikaw ang pawayan, ang kakusog kag ang kataway o kalinong sa akon. Sa tanan nga naga-support sa amon vlog, salamat gid. Maski simple lang amon content ara ka mo permi. Dako gid nga bagay para sa amon. Antes matapos ang tuig ginadala namon ang mga leksyon, mga handom kag mas dako nga paglaom para sa sunod nga tuig. Wala man kami kabalo kung anong maabot, pero padayon lang giyapon, sa ligid sa Ginoo, simple lang ni nga date pero amo ning klase sa mga moment nga hindi ko gusto, madula. Happy New Year sa inyo tanan. Salamat gid sa pag-upod, tayo taliwat sa sunod nga vlog. Adios, la Carloteños!